May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sang Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag babatian man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag diari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mayor Aldi Benitez nagnegosyoar sa pamilya Yanson para sa bago nga site sa Burgos Public Market nga himuon Public-Private Partnership Project. 17 anyos ka dalagita na sa puan patay kag nagahublas ginatudlong ang sospek iya nga lolo. Isa patay, isa pilason sa mabunggo ang motor sa pick-up sa may Sigasco. Litsunan, ginsulod sa kawatan, mga sospek nag-inom-inom pa. Kag sa Good Vibes, Bacolod Jet Festival natala na sa Pebrero 9 tubtub 11. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, napulo ka mga major infrastructure projects sa nga syudad ang ginaluuman matapos antes ang 2025. Ang housing project sa Barangay Vista Alegre ang natalana i-turnover sa mga benepisyaryo sa sininga Enero 20. Sa ginpatigay nga Executive Legislative Agenda upod sa katapos ng konseho, kabahin ini sa ginpatpat man ni Mayor Albi Benitez sa napulo ka major infrastructure projects nga luyag niya matagaan prioridad agud matapos antes ang tuig 2025. Nalakip diri ang construction sang skate park nga matapos sa Pebrero, ang water fountain project sa Bacolod Public Plaza kag Bacolod City Government Center, Manukan Country Development Project, New Burgos sa Public Market, construction sa City Health Office sa Medical Complex kag ang Legislative Building Project. Ginalauman sang alkalde nga masuguran pati ang construction sang recycling facility sa Barangay Felisa kag ang Tree Park Project. Sa siniman nga tuig ginapaabot ni Benitez nga matapos ang City Coliseum Project. Upod man sa luyag tagaan atensyon sa alkalde ang pag-review sa mga ordinansa agud mapasakaan pa ang mga penalidad. Sa number 9, ginahandaan kag nagapangama na sa karon ng probinsya para sa El Nino phenomenon nga ginapaabot pa batsagan sa masunod nga mga binulan. Ginpagkamaayo sa probinsya katutukan ang mga talamnan nga irrigated o kun may patubig. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, 60% sa mga humay sa Negros ang may patubig kag iga-maximize ini. Magapahamtang man sa mga impounding area kung sarang makatipon sang tubig para magamit sa tion nga magninit o kun may kakulang na sa tubig. Maghahatag man ang probinsya sa mga water pumps, nag-average sa 2 sa 4 katonelada sa kada hektarya ang sang duta, karon halos 5 na lang katonelada, kag ang target mangin 6 tons per hectare. Majority sa produce ang irrigated areas amo ang nagasupply sang kinahanglanon nga bugas sang probinsya. 40% naman sa mga humayan ang rain-fed o kun nagasalig sang tubig ulan. So definitely we have to maximize the water available, no? Kung sa una do medyo may mga wastage pa, subong I think the farmers realize how important it is to really make use of the available water, no? Second, we are also identify namon mga impounding areas, no, where we can also impound water, and then we will be putting small pumps, no, again to make sure. This 60% irrigated land, this is basically the one that's supplying us our rice here in Negros Occidental. That's why we're mga 84% rice sufficient. No? So, Sa number 8, lechyonan ginsulod sa mga kawatan. Mga sospek nag-inom pa. Nakibot na lang ang mga empleyado sang pesyong sa Election House sa Maynara Extension sa Bacolod sa naabta nila sang Domingo sang aga nga guba na ang roll-up door kag nahabukay na ang mga pagkabutang sa sulod. Ginutod ang roll-up door para makasulod ang suspect. Ginkawat ang mga CCTV camera, LPG tank, coffee maker, speakers, electric fan, kag pati frozen lechon baboy kag manok wala makaluwas sa mga kawatan. Nag-inom pa sang beer kag nagkaon sang chocolates
ang mga sospek. Sunod sa tag-iya sang Kalan-an, guba ang linya sang internet sa area. Amo kun nga wala nila ma-monitor ang natabo sa sulod. Suspetso nila ang mga kawatan man ang nag-utod sang linya sang internet. Ginausisa na sang Police Station 4 sa Bacolod ang natabo nga pagpangawat. Sa number 7, isa ka seaman patay matapos mabunggo ang sining nga motorsiklo sa nagaparking nga multicab. Dead on arrival sa Calatrava District Hospital ang seaman nga si Rodel San, 49 anyos, matapos makabunggo ang ginadala sining nga motorsiklo sa nagaparking nga multicab sa barangay Patun-an, Banwa sa Calatrava, Sabado sang gabi. Nagwa sa inisyal nga investigasyon sa PNP nga nag-ikis-ikis na ang padalagan ni Son sa motorsiklo nga ginaligar nakainom. Madasig ang iya padalagan sunod sa pulis sa nagakurbada nga dalan. Bangod sa mabasko nga impact, nagtabog ang motorsiklo pati na si Son nga amo nangin kabangdanan sang iya kamatayon. Sa number 6, motorcycle rider patay, iya angkas ang pilason matapos magkabunggo sa pick-up sa Bacolod. Patay ang driver sa motorsiklo samtang pilason naman ang iya angkas matapos makabunggo sila sa isa ka pick-up sa Circumferential Road sa atubangan sang Phase 3 NHA Village, Barangay Panukoy, siyudad sa Bacolod sang Sabado sang gabi. Ang driver sa motor nga napatay ginkilala kay Ramil Diamante, 45 anyos, samtang ang back rider nga isa ka PWD kaga ginabulong pa sa ospital ang ginkilala kay Wilmar Villanueva, 21 anyos. Sunod kay Police Captain Melvin Mercado, ang hepe sa Police Station 8, nakainom ang mga sakay sa motor. Nagsugat anay sila sa area sang Segasco matapos ginagaw sa motor ang lane sang pick-up, rason nga nabungguan ini kag nagresulta sa kamatayon sa driver. Gin-custody sang PNP ang driver sang pick-up kag mayara na sila sang pag-istoryahanay sang pamilya sang napatay. Yara naman sa estable nga kondisyon ang pasahero sang motor. Sa number 5, masobra tunga sa 27 ka mga empleyado sa Kapitolyo nga nagpositibo sa drug test, mga job order workers kag contract of service. Inisunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson nga nagsiling man nga ini sila ang wala natigayon nga na-renew. Ang mga regular employees naman sunod sa gobernador ang iga-refer sa Provincial Legal Office bahin sa nagakaigo nga proseso sa ilang nga kaso. Bahin naman sa mabakante nga mga pwesto sa mga gikakas nga mga job order workers kag COS kung kinahanglan gid man nga mapun-an, magarihar kung hindi igakabig na nga savings ang probinsya ang natalana nga mga budget sa amo nga mga pwesto. Sa number 4, magapadayon sa gihapon ang towing operation sang syudad bisan pa nag-expire na ang kontrata sa Metro Towing Services. Sa Disyembre 31, nagtakop ang napirmahan nga Memorandum of Agreement sa tunga sang syudad kag Metro Towing Services nga natagaan sa accreditation para sa towing operation. Pero bisan nag-expire na, ginsiling ni Bitaw Head Patrick Lacson nga magapadayon gihapon ang pagpatuman sang clamping kag towing ordinance. Ang bitaw amo ang mag-issue sang resibo sa mga violators samtang ginahikot pa ang renewal sang kasugtanan sang towing service upod sa syudad. Nagligad lang nga semana sang ginkwestiyon ni Anay City Councilor Archie Baribar ang paghatag accreditation sa towing service kung sa diin mas dako pa ang ginkuha sini nga collection share kaysa syudad. Patahag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., wala sang may gingasto ang syudad sa towing operation. Amo nga 25% lamang ang ginabaton sang bitaw. Bukas man ang iban pa nga towing service nga luyag magserbisyo upod sa bitaw. Kung ang resibo lang dito ang ginisla naman sa kong nalipitaw ang resibo. Then, ba't kina-audit na naman? And kung mara nang what's due to them, it's due to them. Sa number 3, sa Cadiz City, 17 anyos kadalagitan na sa puwan nga patay kag nagahublas. Ginatudlo nga sospek, iya man lang nga lolo.
Nasapwan na lamang ang bangkay sang 17 anyos nga estudyante nga nagahublas sa kampo sa Purok Masinulundon, Barangay Magsaysay, syudad sang Cadiz, kainas ang aga. Ang ginatudlo nga suspect nga nagpatay sa iya amo man ang iyang 62 anyos nga lolo nga amay sang iya manding o kun stepfather. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel John Joel Batus-Batusan, ang hepe sang Cadiz City PNP, gid-report sa mga ginikanan sa dalagita nga nadula siya sang Domingo nga adlaw. Sunod sa pulis, ginapangita sa pamilya ang dalagita ang pinaagi sa bulig sa mga tanod sa lugar. Nakita ang bangkay sa biktima nga may pilas sa liog. Nakuha malapit sa lugar sa insidente ang suludlan sa binangon nga ginapatihan, ginapanag-iyahan sang suspect. Nagapuyo malapit lang sa balay sa biktima ang suspect, kag base sa panaysayon sa ginikanan sang biktima, masabi ini nga ginabastos sang iya nga lolo. Nagpalagyo kay sang kaagahon ang lolo sunod sa iya mismo nga anak. Sa karon, nagapalay ng investigasyon sa kapulisan sa natabo nga krimen, kag parayon nga ginapangita ang lolo. Sa number 2, tuyo sang probinsya nga magbuhat sang energy roadmap para makaangkon sang energy security ang Negros Occidental. Dapat ang natabo nga blackout sa Panay Island nga nagdala sa perwisyo sa pumuluyo kag kapirtihan sa mga negosyo ang likawan nga matabo sa Negros suno kay Governor Eugenio Jose Lacson. Sini nga hapon magalagda sang kasugtanan ng Provincial Government of Negros Occidental sa University of St. La Salle, Bacolod nga amo ang magabulig sa probinsya para sa tuyo nga energy roadmap. Gikan diri paabuto ng isa ka Energy Summit kasubungan Energy Week. Bugana sa renewable energy ang Negros Occidental. Suno kay Lacson, wala sang kakulang sa enerhiya ang probinsya. Sobra pagani labi na ang biomass, pero wala pa ini nakasulod sa grid. Bukas ang probinsya sa mga power investors, kag sa karon ang ginaduso renewable energy sa gihapon. First of all is ang pinaka-purpose natin is to secure that we have enough power for now and for the future. And learning from what happened in Panay, we'd also like to make sure that it will not happen here in Negros Occidental. So this is when you say energy roadmap, this is like strategy, on how to have power security in our province. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subungad lang. Public-private partnership ang inaduso sa karon ni Bacolod City Mayor Abde Benitez kaupo ng Yanson family sa New Burgos Public Market sa bag-o sini nga site. May report si Nico Delfin. Sa baylo nga magasto pa sang 160 million pesos para sa construction sang temporaryo nga merkado, naga-negosyar na karon si Mayor Albi Benitez sa Yanson family para magamit ang ila ginapanag-iyahan nga masobra 2 ka hektarya nga duta bilang bag-o nga site nga pagatukuran sang 525 million pesos nga New Burgos Public Market. Pinaagi man sa Public-Private Partnership Project. Sara nga wala na sang bayaran nga rentang syudad sa paggamit sang propiedad. Ang lote sang pamilya Yanson ang yara lang sa kilid sang mismo merkado. Ining ginatindugan sadto sa mga nasunog nga balay sa Barangay 19. It depends on our commercial arrangement. They provide the land, we provide the building, and then we go on a joint venture arrangement. Ang tendencies ng PPP is of course to maximize revenues. We cannot also do that considering mga vendors will still have to have the same rates na ginabayad nila today. Kano na niya ang food market? Expansion, bagsakan, hindi mo mga pwede. We're also entertaining the concept of swap. Wala ng legal impediments, kasi pwede man i-swap na ng atong properties. Ang alkalde ang magasapuliwat sa ila agud maganegosyar sa plano sang syudad nga pagbakal sang ila separado pagid nga 17-hectare property sa Barangay Vista Alegre. Ang duta ang himuon sang syudad bilang bago nga relocation site bungod sa records ng Bacolod Housing Authority. Wala na sang available nga relocation area ang syudad. Mga 225 hectares. Pero yung manakyaw mo niya. Ang iba ng mga properties sa Tupad, I think, wala pa. So far mo na.
Ginatinguaan man nga maggamit ini sa masobra 30 ka pamilya sa Barangay 12 nga natala na iga-demolish para masuguran sang SM Prime Holdings Incorporated ang Manukan Country Development Project sa Madason nga binulan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, anom ka mga contingent ang natalana magpaindis-indis sa Lantern and Street Dance Competition sa Bacolao Dit Festival nga natalana sa February 9, Tubtub 11. May report si Nico Delfin. Balik sa Lacson Street kag North Capitol Road ang selebrasyon sa Bacolao Dit Festival nga pagasugalawon paagi sa dazzling fireworks display sa Pebrero 9. Liwat man masaksiyan ang balantayan nga Lantern and Street Dance Competition nga pagalakipan sang anom ka mga contingents halin sa mga kabarangayan sa syudad sa Pebrero 10. Positibo si Bacolao Dit Festival Chairman John Stephen C. nga mas mangin masadya ang pagsaulog sang Year of the Wood Dragon ilabi na sa mga Filipino-Chinese community upod sa syudad. Ay balik namon sa ang festivities sa Lacson from 6th Street to 13th Street. Ang main stage sa North Capitol Road, bali tatlo ka stages ang ibutang namon sa Lacson. May kami Symphony of Lights and Sparks, which is ang siyang grand fireworks display to welcome the Year of the Wood Dragon. So we're officially inviting everyone to please join us. Ginalauman sa organizing committee nga matigayon man ang conferment sa business tycoon nga si Lucio Co bilang honorary mayor kag adopted son sang syudad. Sa North Capitol Road, ipahamtang ang Imperial Village kag Chopsticks Alley. Ang The Upper East sang Beggar World kabahin sa mga festival sites sang tuigan nga okasyon. The performances will this time will not just be limited to Chinese schools since this is a Chinoy activity. We will also be inviting non-Chinese schools, but they have to stick with the theme. May 5 million pesos nga financial assistance ang intalana sa syudad para sa selebrasyon nga nangin isa sa mga atraksyon kada tuig. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb, 1 month to go na lang another celebration naman, another fiesta para sa Bacolod City. Kagdamo naman naming ang aton nga sarang masaksihan, especially sa culture sa aton mga. Year of the Wood Dragon po ba? Kaya ito mga balita sa Negros subungan daw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.